Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon na hotline karon nga adlaw Lunes kita, Agosto 22, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikaapat na kita nga Lunes sa ikawalong nga bulan. Kumusta kamo mga kaaksyon naton nga mga nagamonitor na karon nga aga? Maulanon, mabagyuhon ang aton sining nga tiempo. And of course, dugay-dugay standby kamo kay i-plastar tabla ni ang pinaka-latest nga weather advisory because sang Bagyo Floreta. Now, i-check naton karon dugay-dugay kay kun anong latest advisory gikan sa PDMPD bangod nga diri sa aton sa Negros Occidental tuman ka baskog ang ulan nga nagtupa wala gid lang madugay. Aksyon Hotline. Ang mga estudyante sa sining nga sitwasyon may kabudlayan kapin pagid ang nagareport na sa mga bulutuan sa elementarya kag Subongban High School sa pampubliko nga mga eskwelahan bangod balik eskwela. Umpisa na ini subong nga daw. Aksyon Hotline. Ang sa mga private school nagligad pa nga semana nagumpisa iya ang ila sining nga klase pero ang sa pampubliko nga mga eskwelahan subong nga daw. Aksyon Hotline. Aga pang mga parents liwat na naman nga nagbugtaw agon magpreparar halin sa balon. Okay, ti may mga estudyante nga medyo malayo ang ila sining nga puruyan sa bulutuan o mga eskwelahan. Ginpukaw sinunoy kag sinday agod nga aga pa magapadulong sa mga eskwelahan. Ang problema galing ti amo niho ang mga estudyanteng iban iya nga waay payong nga nadala. Lang kung may payong kay bisan pagbakal sa payong do kabudlay mga daan subong kunway kag kwarta. Aksyon Hotline. Makita mo basugatas dalan ho damo kabataan ngang iban nagakalabasa bangod sa sining pag-ulan. Aksyon Hotline. Ayos sa magka-aksyon naton nga naga-monitor karon nga aga pwede gi kamo suporta maga-share kag maga-like sa tanan nga mga program diri sa Aksyon Radio Bacolod. No, simple gid lang inyo himuon i-share kag i-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod via Facebook kag Subongban YouTube, no, para damo pagid kita sang maalagaran. Aksyon Hotline. Damo pagid kita sang malabutan, no, kag ang mga nagamonitor sa aton karon nga aga, no, pwede gi kamo magkapakigbahin diri sa aton sining nga broadcast. No, thank you gid sa inyo padayon nga pagsuporta. Aksyon Hotline. Amo ga pamangkoti ang dakop ka daog karuleta promo, dugay-dugay lawagon ko diho ang mga mapalaron na naman nga magapatiyog sang aton ruleta subong nga aga. Kalma lang kamuda kay aton gidina dugay-dugay hibaluon sino na naman ang mapalaron nga nagabutan sang aton sining DTI agod nga magapatiyog sang ruleta. Now kag magadaog sang aton pa-premyo. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sining nga pagpangalagad na mga balita kag mga informasyon nga aton dalon dugay-dugay. Aksyon Hotline. Oy, i-check ko karon na ang taga PDMP una kidamo ga pamangkot kumusta na ining si Floreta, no, anong epekto diri sa aton sa bahin sang Bacolod kag Negros Occidental. Dugay-dugay kay i-check ko na, ibaluon ko mismo sa taga PDMP agod nga ti otorisado silang may direkta nga access man coming from the Weather State Bureau muning pag-asa para makahatag kita sang komprehensibo nga advisory sa publiko. Aksyon Hotline.
Tay karon ni baloon taman kay Action Alvin Graba, aga pa siya naglukso agud chekeron ang mga bulutuan. Kaina ti okay pa no sang medyo aga-aga pa kaina. At least paglibot ni Action Alvin ang mga schools no nagumpisa na gilayon, flag ceremony kag pila ka mga activities. Pero ano gid ang sitwasyon, anong panugyan sa mga principal no sa mga bulutuan? Ina karon aton hibaloon diri sa aton sining pagpangalagad no kay para at least may ara kita komprehensibo matag sa inyo ang detalye kag sitwasyon. Action Hotline. Anong pilag ka magin preparar ta nga tupiko sa inyo subong nga aga? Basi makabalikan mo sila tawgan to no kay para makahitso kita gidayon, makasaylo kita sa mga tupiko nga ginaman karon nga aga. Balikan ko lang PDMP to, basi kung okay na ang signal nila. Action Hotline. Pero ang mga dalagko nga balita, nga ari aton istoryan karon nga aga-ari man nga balita, imo siling kubaw, puwerte man nga balita ho. May isa diri ka lugar sa Negros Occidental, mapati ka mo sa Indi-ari ho, mag-live-in partner, hindi naman actually minor, no, ang ila edad. Ang natabo nagbata ang Iloy, lapsag abing nga lalaki, sus mapati kamo sa hindi ang ila yung nga pagpati kay kunundo nag-violate ang kulor sang bata. Abi nila patay ng lapsag. Abi nila patay ng lapsag. Abi mo na no ginimo nila. Gindala na iya sa simenteryo kaginlubong ginupdan man sang watchman, no, sang patio. Paglubong guro grabe gid no kabakod sining bata. Bangod sang ulihin na diskubrihan nga ini ang buhi. Buhi ang bata kag ti subong ara na according sa pulis sa stable condition. Action Hotline. Ambot ko na no ang salabton sinisang ginikanan kay sunod diri sa pulis sa interview ni Action Alvin Graba. Ado gintago-tago nila nimo. Ambot kung tuod giman ni mas maita ni may istorya masugilanon tagid ang mga parents lano gid ang ila sining rason kay ginawagan ni isang iban niya pangamuyo, ginawagan ni isang iban gasto yang para makaangkon sa anak. Ari ilaya pagbata naway kita nag-judge ni sa mga parents, pero kumuway nag-agi halimbawa sa health center, no, way nag-agi dira sa mga health authorities. Nano man yung gadgad nila yung pagkabata sang Iloy, dinala nila iya sa patio, ginlubong nila, adyos karong kinabuhi ang bata ni. Action Hotline. Grabe man nga istoryano, nga nagluntad sining aga o kahapon sa sining banwa ipaplastar ko ni kay Action Alvin Graba karon dugay-dugay, kay ini magaserbi man nga leksyon sa mga parents. No? Ini mag-live-in, meaning ti hindi pa sila kasado. Ti kung ikaw magsulod sa relasyon, makatulad sini, kuidaho gin maghimo sa matikang, nga hindi unnecessary, kung hindi pa malang kamo handa sa ginatawag nga uyat sang responsibilidad bilang ginikanan, mas mayo pa nga hindi na lang kamo anay sulod sa pagpangasawa nga sahi isang sitwasyon. Action Hotline. Kati can you imagine, ho, lapsag ni iya? O lapsag iya, ginlubong nila pagkatapos nga why man sang paltira, why man sang nagbulig sila lang iya nga mag-live-in partner. O ginbuligan lang sang bana, ang iya sining sang lalaki, ang iya sining nubya abi o live-in partner nga babayi. Grabe nga guts ang ila, no? Ti pagkagwa sang lapsag, gindala nila espatyo, ambot kon pagwa gid kay according sa initial nga nabatian ko Action Alvin, pagwa sang lapsag duga violate kuno, ay gindala nila espatyo, ginlubong. Pagkatapos sa ginlubong, mapati kati, bot paano na diskubrihan naman nga nabuhi ni? Action Hotline. O balay balik pa ni sa parents ang ining lapsag matapos nga nagka-recover. Dugay-dugay very interesting ining nga talakayan ta karon nga aga, pero unahon ko anay ang pagtutok karon nga aga. Todo Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Pa-check lang ko sa lakat sa panahon for the public to know kung anong advisory this morning. Let's have Action Melvin Fierro gikan sa PDMP. Action Melvin, good morning.
Action na Art, good morning. Sa tanang tagpalamati. Ibalo na to ng pinakauling lakat sa panahon Agosto 22, 2022, Lunes kita nga adlaw. Ang ginabantay nato nga tropical depression nga si Floreta, Action Art. Ginabana sa kalayo nga mga 330 kilometros na sidlangan niya bahin sa kasiguran Aurora. Sa coordinates nga 16.5 degrees north, 125.2 degrees east. Kag may kabaskugon nga hangin nga 55 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 70 km per hora. Magiyoy ni si Floreta pa west southwest nga direksyon sa kadasigon nga 20 km per hora. Magadala na ini isang halos maulanon kag may paglumadlos nga hangin sa Cagayan, Isabela, lakip naman ang Aurora, nga dala na sa nga tropical depression nga si Floreta. Ang Metro Manila kay mga bahin sa Luzon kag Visayas, mangin magalong mo ng kalangitan kag lapta-lapta man nga pagulan kag pagpangilat man kag pagpanagoob nga dulot man sang trap o kon extension nga galom ni Floreta subong man ang habagat Action Art. Okay. At sa aton ang Negros Occidental lakip naman ang Bacolod City, maka-experience na kita sa maulanon nga panahon nga dala naman sang trap sang tropical depression nga si Floreta. Kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga hangin gikan sa namin na nakatundaan. Okay. Naga-impluwensya sa kabuusan nga bayan niya sa probinsya kang atong kadagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balod Action Art. Aha. Pero ang direkta niya sa naging epekto, amuting traf, nga baga dugang sa habagat nga timpo. Yes, Action Art. Amoy na ang naga-contribute pag-enhance niya o kung Okay. pag-hatak niya sa atong Southwest Monsoon Action Art. Pero Action Melvin, anong ekspektaron ta naman? Negros Occidental based sa inyong monitoring da magadala ini sang magabubo sang pag-ulan so that nga ang mga parents bakit nagbalik na klase sa mga pampubliko nga eskwelahan ma-aware nga kinahanglan monitoron gid sa mga upland barangay sa lugar nila basi kun didto blaga bubong ulan kagulpiada lang magbaha mga kabataan blaga tabok suba Action Melvin. Yes, Action Art. Sakto gina. Dapat amo na nga aton sa gyapon nga panugyan kay tiara na kita, nagbalik na kita klase subong. Okay. First day of class, tapos may bagyo pa kita. Mhm. Siguro nga aton naman panugyan sa aton nga mga ginikanan. Kag sa aton mga kabataan sa mga estudyante nga mag-eskwela, labi na sa mga upland na barangays. Mhm. Once ka may mga talabuko niya suba, siguro dapat mag-monitor kita. Okay. Nga may mga posibilidad mga natawag natong lang nga mga duldalo nga natawag. Na So, delikado na kung may mga overflow kita nga talabo ko na Action Art. Mangin may nalungon kita Action Art, kay ekspektaron Okay. naton 2 to 3 days pa, mangin maulanon kita, samtang ari pa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kung Yes. hindi magbago ang niya direction Action Art, mm, by Wednesday, laban-laban magagawa naman sa aton nga Philippine Area of Responsibility ni si Floreta. okay, so Wednesday pa sa gina-expect nga makagwa sa par. Yes, Action Art. Okay, okay. So anyway, salamat gid Action Melvin ha. May mga lugar by the way kamo monitor since last night nga daw perting buo sang ulan. Kung lang taon nato Action Art base sa aton report kag sa aton satellite, Okay. halos bilog sa probinsya may ara nakita sa mga pag-ulan-ulan sa subong. Okay. Light to moderate rains ang aton nga mga ma-experiencehan kay kung lang taon nato ang aton subong satellite image. Pula-pula subong ang galom dire sa bilog nga Negros Occidental Action Art. Okay. Sige, on that note, Action Melvin, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Salamat kay mga agasagot. Action Hotline. Action Melvin Fierro gikan sa Provincial Disaster Management Program Division. Okay, para at least may guidance no sa mga nagakuandira, nagapangisda. Actually, why manggid subong advisory nga may ara iya sang dapat kabalakan kita o kamo nga mga mangingisda nga ginabawal ang pagpangisda pero halong gida kamo mismo magkahibalo mo ang mga opisyales da sa barangay nga ara sa coastal area, ang mga authorities, ang Philippine Coast Guard, ang mga barangay mismo bantay dagat na pwede na makahatag advisory sa inyong mga pumuluyo. Kung nakita nyo, nga daw lain ang tiyempo kamo na lang mismo advice sa mga mangingisda nga hindi lang anay mag-venture o kung magpalawod. Action Hotline. Ayos, no, muna, no, kung lantawon siling ni Action Melvin Fierro, ang ila sini monitoring kag base sa panugyan sa pag-asa mahimo Miyerkules pangadlaw magagwa sa Philippine Area of Responsibility or PAR ining Bagyo si Floreta. Action Hotline.
Ano pa gid ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan damo dayon reaksyon party sining bata ho. Siling labaw ginatag na lang tani sa iban man nga tao to kundi mayad pero actually ara subong pag-insindi ko sa panginakop sang DSWD. Unahon ko ni balake very interesting ini nga balita with action Alvin Grava no kagin follow up yagid kagin siya gid ang komisyon aga pa agod i-check ining report no kay grabe iniya mo. Siling ko amo na gani kung magsulod ka sa isa ka relasyon kapin pagid kung pamana ka, mag-decide ka magpuyo, dason kung magbusong ka, problema, kahit hindi pa ka mo handa, tiyan mo na kung kaisa ang resulta niya. Hindi ka kita yung lapsag, yung lubong nila, igo madiskubrihan, buhi gali, kay pagpati nila, kay naga-violate ang kolor sang lapsag, patay, ti dapat ginagi niya sa mga authorities, bisan city health, barangay health, o centers lang, o tayo kaya nagwin tago-tago kuno ini. Hotline. Standby sa report ni Action Alvin Graba sa komprensibo nga pagplastar sining nga report. Hotline. Ano pagid? Oy, duwa ka man ni Grusanon, gin-appoint na ni Presidente Marcos sa SRA. Hotline. Samtang ang sadto ginpong pahamtang bilang isa sa mga opisyal or board member sang SRA nga negrusanon man nga si Valderrama gin kakas pwesto ho. Aber sino ning duwa nga ginbulos kag daw gin-recommend ni Colony Gov o Vice Gov Ferrer. Hotline. Ari pagid ang balita siling kunano ini man amo na gani nga nagligad. Siling ko daw ay sistema ang DSWD kung ano ang panugyan coming from the national. Actually, why ko pamasol yes local ha. Klaruhon ko ni ang sa regional nga office ang DSWD kag sa local, sa province, why ko pamasol sa inyo kay kabalo ko gahulat man lang kung anong instruction sa national. Pero ang katingalahan ko, kay daw ay sistema, nagligad daw pag-umpisa sa itong Sabado, sang evaluation, assessment kag payout, ay sos, agapi ang naglilinyang tao kay ang pronouncement earlier sa DSWD Secretary, tanan nga mga pigado, subong may mga pagklaro nga mga 4-piece beneficiaries, hindi kalikabaton siniiya. Hotline. Nanon ini man, amo na gani siling ko, basi na gulpihan na bala si Secretary Tolfo, kay tinaanan siya nga kun sa media kasang una, ako na nung gusto kaluyag mo ipatuman, pwede mo na iya since ka hindi niya maagi sa ginatawag nga panggobyerno nga sistema mo, tilain na niya ho, kunara ka sa gobyerno, hindi mo yan mag-cut short ang proseso. Kaya dapat i-clarify mo gid ko na nung sistema, tanawa na, kundi nagkalamay hati ang gwa sang distribution nyo. Kung damo na galing natagan, no? Bulig. Why ko nagakontra sini kay because kinahanglanon ini sa mga parents, kinahanglanon ni sa mga estudyante, nga subong ti why pa makarecover sa pandemic, ariho, bisan nugbakal notebook, imban why nugbakal, o school supplies why nugbakal, bisan nugplite sa kabataan pa eskulahan, why? Hotline. Kay baloon tala karon nagdugay on the later parts ng aton sining nga program pero unahon ko ning balita sining kuga pala nindog balahibo ko mo. Makon mo ya lapsag ni ambot na no ni subong di ni siya ginpantang ning lapsag. Kag anong matabo sini balik pa ni siya ginikanan. Ano man niya nga again pamatian naton ang parents anong reason nila sining mag-live-in partner nga amo naginimo nila sa lapsag ni. O first time most probably ni nga tabo sa ila. Kay ti mabal ang mga eksperto madamo bala sa mga balita sa una nga ti may ara gani nga gin-declare gid ka doktor nga patay, no? Pero after the following hours kibot lang nagulpi naghibi ang bata do mo na bala. Ti may mga mirakulo kung kaisa mo, may mga nagatuhaw kung kaisa nga hindi mo maeksplikar nga mismo ang mga health expert di ganik balukon nga amo to nga nagbalik ang pulso nga ang nabuhi ang lapsag. Tiyari lain ano man literal nga nalubong na lisduta o nanong natabo sini nga nabuhi kuno ang ining bag-o nga ginbunang nga lapsag lalaki inano nga sitwasyon ini.
Patrol reports. Ari bala pa matianta ang komprensibo nga pagdayday sang report. Let's have Aksyon Alvin Grava sa Patrol. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Aksyon na Art, nagapangatubang karon sang kaso of frustrated infanticide. Ang ining mag-live-in partner nga nagaedad 22 anyos ang babayi, ang lalaki 23 anyos matapos nga ginlubong buhi. Ining bag-o bunag nga lapsag isa ka lalaki dira sa patio sa banwasang Pulupandan. Nawasulo diri kay Police Captain Ryan Villasario, ang OIC Chief of Police ng Pulupandan Municipal Police Station. Ang buhi nga lapsag awa ko na bata ara karon sa paghinakop sa DSWD sa banwasang Pulupandan. Ara naman sa stable nga kondisyon. Now anugid ang natabo sa pagpangusisa diri ni Captain Villasario. Ang ini nga lapsag mag-ugid lamang action art nga nabunag action art, no? And sunod pagid sa kay nakaistorya ni Villasario ining mag-live-in partner. Okay. Base sa aligasyon sining mag-live-in partner patay na ang lapsag. Okay. Gikan sa pagbunag kay allegedly naga-violate na ang color action art. That is why 6:30 sang aga kahapon ginlubong sa Pandion sa isa ka patio dira sa Pulupandan. Ang ining lapsag upo diri ang sepulturero mismo kun ang watchman sang among patio. Okay. And sa pagbalik action art kay nabatian sang sining sepulturero mga 10 o'clock sang aga kahapon Okay. nga nakabati siya sang paghibi sang lapsag. Uy! Oo, confirmado. Ano man, hindi galing nga ginlubong nga inang sa duta, ginkutkutan nga ginlubong. Pansyon. Bali, ang pansyon may lagay, way ginsira? Oo, action Wow, art. sus. Kay May kung- lang gani ning lapsa gali ni, way ginsulod sang sapat, kaging kagato. Isa pa na action na art, sakto na. Kay kung giging kagat sa sapat, kunano pagitman. Ay, apo And, kaluluoy. Kaluluoy gani action Oo. na art. Actually, sa pagpahat-pahat diri, kay pahat-pahat man na karon ni Captain Okay. Villasario. And alleged ang bata, kay nabatian sining sepulturero nga nagahibi ang bata. That is why kantuan niya. Confirm, buhi ang bata, action art. Baligin advice siya sa parents, kaya ti ang ginikanan to grow in good faith nga abi nila patay gin man ang bata nila. Amo tong kay kun taguon tun la Action Alvin, pwede man tunay malubong bisan din nga lugar mo. Oo. Actually kun lang tawon naton ining parents basi naggalalain man sila nga ti firstborn ni nila tani, no? Yes, action na art, firstborn ini. Pero Okay. base sa pahayag, kag initial nga pagpangusisa sa WCPD sa banwasang Pulupandan na ibaluan nga ang bata action art wala nabunag sa ospital. Okay. Either wala sang paltera nga nagpabunag Sus. diri sa babae. Action So art bali sila lang, why man sang check up nga may record abi sa bahin sang City Health or Municipal Health Office, sa ila sini Barangay Health Center, duwa bigay ginatago-tago gali nila ning duwa. Yes, action na art. Amo na ang term nga ginagamit man ni Captain Jesus. Villasario nga ginatago-tago lang sining mag-live-in partner. Okay. Ang ining pagbusong sang babae, posible suno sa iya. Ining nga babae, basi biktima balabas ang unwanted pregnancy action na art. Oho. And sa diin suno pagida diri kay Villasario nga sa karon nagapadayon man ang ila sining investigation number 1 diri kung bala may mga kunti may mga check up pa na, may ginakuan pa na sa prenatal, Aha. kaga iban pa aksyon na Oo, art. iban gani na iya ang parents sa luwas sa prenatal ni dalon to sa kwan kag ginapa anong tawag sila gani inablang ginapa anugid ginapa O daw may prenatal screening. bali ti mapacheck ka to sa imo sining taguangkan kun lalo to makita mo kun anong sitwasyon sang baby to susulod sa pagdevelop niya. Oo. Bla. Ultrasound Oo, na. sakto na. Oo, Gina pa ultrasound tanan na lang iban gani hindi sila gusto mabala ng gender sini nila kwan lang taanay para nga bangin exciting kag pagwas ang aton anak
at least drata pampabalaan, no? Surprise kung anong siya, kung anong gender niya, mo na bla. Oo, sakto na aksyon na art gali kay Ti niya sobra ni ka-surprise ang ila, kaging tago kaya nila husto mo. Oo, grabe. Lain ko ng parents nila ni way kabalo nga nagalibiin na sila, kag amo pa ni nagbunga, kay kung ako yung palang taon ako sa Alvin, kung naglibiin na ginmang kamo, kung nag-upnanay kamo iya, meaning, hugot sa tagipusoon nyo, gamaptanay kamo, kag ang inyong pag-upod na, ang inyong pagigugma, expectedly kung ay malang kamo yung problema nga okay ang kondisyon nyo, pwede ginaya magresulta sa pagmuad nyo. Sakto na aksyon na art. Na- That is why suno gani diriya kay Villasario. Actually may abiso man gani sa aksyon art mong si Captain Villasario sa mga babae nga biktima man sa unwanted pregnancy na hindi lang hindi lang ining kakwaon kung i-abort kundi ang iya siniabiso na abutubangon ang realidad ipabalo sa mga ginikanan ang sitwasyon kag kung hindi masarangan financially aramanda ang DSWD nga pagabulig man sa ila sitwasyon. Hindi balaga pero ang gobyerno either nga kamo nakasalo na kung hindi pwede kamo kapalapit sa DSWD sa health center magaydan kamo ti galuyagay kami malibiin kami way pa kami inlog hindi pa kami ready nga magpakasal way pa okay na yung makonsider ina. Now, kung mangayo ka mo advice na nga ti paano ni ma'am sa mga authorities nga hindi lang anay magbunga nga amon pagigugma paano hindi bala may ang gobyerno mismo ga-offer ganina kung either kung anong opsyon mo ya sang sang babae nga hindi siya magbusong dayon di ba? Man, maagi pagani na sila sa seminar action art mong. Ginaseminar, correct na. Oo, Galing ang iniya, ang katingalahan, Action Alvin, no? Alas 6 ang aga, amo pagbutang sa pantyon, baligin gulo lang gali sa pantyon. Gulo action Ano na ba art. bakanti ini nga pantyon? Bakante action na art ang Sus, inigapan. may lang way ma-infect o kinagat ka subay ba? Sa na action art, wala man sa mga sapat abi nagsaka to. Maswerte o na ang ilan abi ang ininganap sa pero algasyon abi sang ginikanan patay na allegedly ang bata o galing kay ti buhi manggali iniya base man sa pahayag kag pagka-discovery sang sepulturero aksyon na art. Oo, kay gina-follow up ko man gani kay do may mga report ko nung do may subo nga balita sa lapsag pero in a way karon na lang na Action Alvin proceed sa imo sa report. Action art ari pamatian ta ang pahayag diri ni Police Captain Ryan Villasario. Mata sa buong isa stable naman so under sa kustudiya sa ato na DSWD and then ang ato na kapulisan nga padayon sa investigation sa negligence or lapses sa mga parents sa sining lapsag. Na-identify na, sir, kung sino ang parents ni nga lapsag, sir? Yes, sir. Yes, sir. Na-identify na natin, sir, ang mga parents. Mag-live-in partner ini sila, sir. Then, muna sila may upod-upod muna sila palubong dito sa sementeryo. Upod ang ato na watchman or sepulturero sa public cemetery. Ano gidya ang plastada, sir, na declare nga patay ang bata and then nabuhi? Actually, sir, no, amo nang ginaanohan natin basis ang ato na initial investigation sa pati ang mga parents nga patay ng ilang bata. Which is hambal nila, nag-violate na ang color sang bata, namutugin lubong nila. But actually, base naman sa amon na mga information kag sa mga gamit naman sa aton investigation, pinatago na nila ang pagbusong sang babae. Pagwa sa tagawang kansang lapsag, ila di gilayon ginlubong or pila pa kaadlaw, sir, ang ini nga bata? Actually, sir, no, pagguha sa bata, ginlubong na nila. That day, pagguha sa bata, ginlubong na nila sa cemetery. 6:30 a.m. nila ginlubong. And then, napatian sang sepulturero or watchman sang cemetery, mga 10 o'clock. Oo. Pero sinaman nga at alaw.
Pagwa sang bata o kasi nga lapsag, sir, buhi o kung patay na, sir? Na mo nang inaano natin kay wala na declared medically or wala gid nila gin kadto sa health center or pabulig sa mga pabalay nila nga napatay la bata kag na anuhan ng ila bata. So wala gid na declared sa either sa expert or sa mga doktor nga hindi nga bata wala na patay na ni. And even wala sang death certificate, sir? Wala kay wala man nagagi sa doktor. Is there any possibility nga ang Iloy nagbata siya paagi sa Paltera, sir? Wala paltira man, wala gid other interventions nga other nga maski bulig nila sa tupad balay nila or sila lang gid. In short of it, sila lang gali, sir. Yes sir. Oo. Ini nga lapsag, sir, bayi, laki. Lalaki. Sir, ano ang salabton karon sining mga ginikanan sining lapsag, sir? So no, may sila kagang base sa ating initial investigations if gathered pa kami evidence kung ano ang ila criminal liability but sa possible may criminal liability or may negligence sila regarding with that. So amo na ginagawa natin. So ang posible na i-file natin so either attempted or frustrated infanticide. Aksyon Sus. art frustrated infanticide iniya sa pahayag Okay. ni Police Captain Ryan Villasario. Base mabalikan mo siya kay do may bad news parti sa lapsago. Pero anyway, gina-check pa naton subject for confirmation ini Action Alvin. Correct, aksyon art, no? Tawagan to siya liwat kay atis batian mo man to kagina ang pahayag, di ba? Upot man to kagina. Base man sa pahayag diri ni Captain Villasario. Ako lang na nasubuan kong iban di ginawa na Action Alvin kakapakalabot na bisan din nga lugar. Ang iba nagakadto sa Vito sa Gay, ang iba nagakadto sa Simala sa Cebu. Tanan na lang nga prayers, tanan na lang guidance kabulig sa mga expert, mga doctors kinahinyo para magbusong. Ti Aria Blado, I mean, why ko nag-judge sa parents because I don't know them personally, pero inablang sitwasyon nga ti kuan na iya mo siling ka pag mabdos mo palang anghel na si Action Alvin. Correct, aksyon art, sakto namang ginambal mo, no? Madamo gate sa mga couples nga dala na ang pagpangamuyo nga makaangkon sa bunga abis ang ila pagigugumati, siyempre makabata. Aha. Amo na ang pinaka-importante dira. O galing kay ti, makon mo na yan natabo aksyon art, sila lang gintago. So, I don't know kung ano klase, pasensya, naka-komentar kita, no? But definitely... Hindi, pero I mean, inaya sa imo na siyang epekto na siyang imo reaction because kung lang taon, tati hindi gidya kinaiya sa isa ka parent, kung galing kati why nila gin palapit, why nila gin check sa mga authorities, kung bala ano ang status ng bata nila. Muna nang diferensya nila kay why nila gin check to. Pero kabalo ko nga plangga man nila kay kundi ni plangga Action Alvin, di nila ipag-ibutang to sa husto nga bulutangan sa patio, ha? Aksyon art, even na lang kung tani, may ginpa-check up na lang or kung amo ba nang paglantaw nila patay ang bata, tani, Gindala mo to sa health center, karon kung manong bata ang asawa mo, galing kati may ginatago nila gani, amo nang habal ka pulis. Gani man, isa pa na Ang pamangkot sino, ara balas lagatiner sa parents nila, sa balay sila lalaki or babayi, or may aras sila kaugalingon nagsiparar sila nga dira sila gaupod. Ang pahayag diri nagseparar action art maglip yung ini nga maglip-in partner wala sang ginikanan nga nagagiya. Abaw, subo-subo, no? Ay, ibalik lang bilihog. Beba, si ma-update mo si Sir Villasario, dugay-dugayo? Correct, action art, no? Tagay lang kita ligwa, and then after this, tawagan taliwat si Captain Villasario. Ang ginikanan actually kilala sa isang pulis. No, kay nakilala gid siya kay siyempre nagkadto sila iya sa sepulturero o sa watchman kang nagpabulig mo. Action art, Positively identified sila. Ambot na sugilanon na direct personally siyang pulis, no? Sa Naka-istorya na. investigator, okay. Oo, naka-istorya na sa WCPD Action Art. In fact, wala lang giningadlan, although Okay. age lang ginawa, mga edad lang, no? Aha. Edad sang babae is 22 years old. Aha. Ang edad naman sang lalaki, 23 anyos. Sus, subo-subo ga sakit, ga pinot ang dughan kung magamuning balita, Action Alvin. Yes, Action. Bisan gani ako
kwan lang ko pamati Ang dami sila tani Kapaayat guro, ni- basi maswingan mo to para may sugilanon mo lang ng parents, oh. Yes, aksyon na art tingo ang tagid ni, no? Okay, in fairness to them, para mabatian taman, kay ini one-sided of the sang istorya pala mo. Ang sa police investigation pala nga nagwa, atong nakadiskubre pala nga luyag ta istoryahon man to atong watchman nga nakabati gid sa pag kay ti siya mismo nakita maguro to ang bata sang antisimutang sa pantyon para makumpleto tang istorya bala para nga mangin bayong presentation ni Action Alvin. Yes, sir. Sakto na aksyon na art. No? Tingo ang tagid niya. Tayo lang da green light kay Action Rexo kay si SM do okay naman siya nga nami kuno kun masugilanon niyo. Yes, sir. Sakto gid na. Amo man na aton sini nga handom aksyon na art. Sige, so anyway, kumusta ya dalas-dason ko lang para hindi ta nakamabalikan da ang opening sing klase siningaga, kumusta? Excited action na art. Makitaan mo man sa Laragway, si Tsura sa mga kabataan, sa mga ginikanan, ang ining pagbalik na sa face-to-face classes. Pila ka mga eskwelahan ang aton sining nakadtuan. In fact, makitaan mo mga ginikanan antes magsulod ang mga estudyante, ang mga babae ginahusayan pa, mga bata nga lalaki ginadulong sa ilang mga ginikanan. The same ang excitement man sa mga manunudo na istorya takagina nga sila man mismo action art naga-follow sa standard health protocol. Ginakuhaan abi sa body temperature, ikaduha diri nga ginakuha sa ila action na art ang ang pagbutang balas ang alcohol para sa mga kabataan kaga ginikanan, while ang iban nga mga ginikanan tinerpagid action na art, no? Sa mga eskwelahan ginahulat man makasulod ang ilan sa mga kabataan. Okay. Sa kabilugan maayo ang aktibo ang mga kapulisan sa nakitaan na labayan sa nga patrol, especially sa NOHS. Although kagina nakabatsyag sa jutay nga pagutok sa dalagan sa nga trapiko sa dalan Araneta Atubang sang Negros Occidental High School kadungan sining pagdagsa o kung pag-abot sa mga estudyante sa high school aksyon na art nga ginwelcomean sang drum and bugle. Mabatian mo man to kagina nabi kaya kay excited ang mga kabataan, ang mga estudyante nga mga miyembro sang drum and bugle corps sa sa NOHS Ara ko sa litrato mo ginpadala ko nami paginang tempo do hindi pa yang nagaguom siya. May mga pulis mga linos, mga schools. Yes, sir. Sakto na aksyon na art. No? May mga pulis pa sa mga eskwelahan. Actually, yung mga pulis, aktibo man, may iya sa Bacolod City Mobile Force Company galibot. Ang mga kapulisan, presensya, gay nagpahamtang man sa Police Assistance Desk Action na art. Ambot kaway mo masiplatan, kaway mo mapamangkot sa teachers kung nagbalik ang kantin nila or mga bulubaligya sa kilid sa schools? Action na art sa mga ginpadala ta mga pictures. Wala, no? Ara may mga baligya action na art sa kilid okay. sa schools, no? May mga baligya na and at the same time ang kantin so far way ginato na sulod kundi sige lang may harap pa man karon sa Udto Action Alvin gani man sadya pamatian gani ang drum and bugle corps, no? Sa mga estudyante. Makita mo. Amo na kinang imong video? Amo ning ara sa video action na art, no? Nga baba. Wow. Din ka na? Rico. Sige, reserve ang baterya. Jaron dat action art. Close ako ng mga canteens gali sa school, i-check lang ba? Kay basi ko mga manugbulo baligya lang na nga mga vendor sa Guada. Mga vendors lang ara sa Gwa action. Vendors. Okay. Kay duway na ginaalaw para sa bata ko sa private nga eskwelahan, way na sila yung canteen, gabalon na sila sa ila pagkaon, hindi na sila way na sila ginaalaw nga maghalakagwa pagani mo. Gani man no importante basta guided sang ila sini nga ginikanan. Ayos, saud to ibalbalan na tudo Action Alvin, salamat gid. Report sa nga patrol ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Ibantayan ni karon sa Udto kay actually we are trying to contact some barangay officials kay gusto naton mahibaluan ang latest nga update no sa medical status sining lapsag
gasakit ang lughan kung mamati mo. Kabalo ka bata ang hil iniya, inusinti ini. Ang kita mong bata na ninguha pa ya, no? Bakon mo las 6 to, kung tuon nga alas 8 na batian pa nga dito sa nakahibi, ba silawig na ning hilibion sa mata sa sulod ka pantyon to? Action Hotline. Pasakit ba na nga eksperyensya? Ay, subo. Sige lang, Action Eric, balikan ko lang na karon. Thank you, Gid, sa information. Ay, daw kalain, pamatyagon ko na mo niya. Sige lang kay, daw alang-alang, tiyempo ko, Gid, mga commercial ko, anay pagbalik ko. Supunantay niya kay, ini magaserbi ng eleksyon. Amo na gani, siling ko ang pagpangasawa, ang pagpangabuhi, hindi niya laog-lahog, nga katulad sang isa ka bandihado nga kanon, nga gulpiada ka lang maintrada, kag gulpiada ka lang maghakop o kutsarahon mo kung inasok sa baba mo. Nga kung init pala, pwede mo lang maluad. Action Hotline. Kain niya. Kung nagsulod ka, sinikinanglan komitido ka, nga magpangabuhi sa gusto. Ang tanan nga responsibilidad imuon mo, kag hindi ka dapat nga may taguon ka, labi na gid sa parents mo. Daw mo na bla. Pero pamatian taman ng istorya, kay pag insindi ko Action Alvin, gali, basi ma-check mo karon kay daw gindala ni sa ospital ang Iloyo. Grabe, no? Basi, kung bala, ang way ma-establish, pag insino ito nagupod sa patio, ang both parents, kaya kung bago bata ang babae, way na iyakusog nga magala ka, upod pa kundi into, kay ang ginabatyag yan, hindi hamak na mo. Action Hotline. O, kabalo ka sa pagbata sang babae, amo lang nabiliban kugid sa mga ginikanan nga babae, kay sa pagbata nila, hindi lang actually nabutang sa sitwasyon nga risgo sa kabuhi sang iloy, pati na sa mga kabataan. While nga nag-deliver sila sang ila sining bata o lapsag, ara man na sa danger, no? Ara man sa delikadong sitwasyon sa pangabuhi nila Diba? O sang ila kabuhi. Amo na siya, kabudlay, nga dapat dumdumon tagid pasalamatan tagid ang parents ta. Amo na nga ako, believe ko kag balangga, gininamo na nga mo ni Iloy, si Nanay Vilma, no? Kay si Nanay Vilma, can you imagine, kundi ang lalaki, kuno por tinikbudlay kung magbata kang lalaki, pito kami, kabag-utod, ay kami bayi nga utod, puro kami laki, ti amo na tanan ang ginbunag sa nga kun Iloy, kag, would you believe, sa pito kami, 7 brothers nga puro lalaki, si Nanay nagapa-check up lang, pero sa kay Lulo na siya, si Lulo ang paltira niya mismo, kay Lulo ko paltira mo. Action Hotline. Kaling that time sa amon pa tiyempo, 76 ko na tao, ting the rest sa mga utod ko, tag 2 years ang gap namon. Ti way pa to istrikto nga way ginawa dumilian ang pagpaltira mo. Ti kami yan nabata ang Iloy ko, paltira ya si Lulo. Si Lulo ang Hilis Marfil, siya to tanan ang nagpagwa sa amon, sa taguangkan sa akon Iloy. Action Hotline. Tablang sakit batyagon, pero in fairness sa mga parents, gusto ko man mabatian, ano ginang aktual nga natabo? Sugpunan tani karon na sa udto or kung may ngagaw karon kay do may subong nga balita sa lapsag pero ina pa karonan ta because this is subject for confirmation. Kay nung Efren Tantoytan, good morning. Rosalie Makawili kag Humawan Mary Grace. Salamat gida. Ken Alon Sagay pare may agaman kay Bia Jonathan, Joshua Bia may agada. Inatami ayo si Kumari niya ho. May aga lang kuno. Oy, puerte ha. Si Kumari niya, Star Mayo. Mamban Mayo kag Kumari Jinky Dialagdon. Ang iban, karon naman, dugay-dugay, alas 8:51 na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Dunkin' Donuts. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga
pagkatapos ng drama, Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Kay Madam Karin Tanlangit kag kay paring Eddie dira, good morning sa inyo. Ara man ka monitor si Larry De La Cruz, si Fi Aliador, Jeremy Favorada Villacora, si Ronnie Arculas, Maria Teresa Elifan Chica, ara man si Cedric Cabarias, John Kabalatungan, Romulo Di Venagracia, ga monitor man siya kuno Negros Occidental, thank you gida. Ara man si Parinuel Zambales, Titina Otenena, Margin, Gabriel Hinulan, si Gian Seba Saluta, gabi nga ala niya ko, puraw lang H-I-A-N. Bro Ronnie Gordon, ka monitor man, salamat da. Ana Disales, si Juan Kuno Teresito Saladan, Rodi Albacino, gamonitor man sa Sinda Salamanca, Barangay San Miguel, Lacar, Luta City. Lorlaine Yanson Canensya, Rinan Reves, kag Vicente Gatilugo, no? Perlita Joy, Hilyang Garin, no? Kag Liwin Torres. Thank you gida. Mina, sa Saragusa Ributon kuno, Hasinda Saragusa Ributon family, good morning. Thank you ha. Jose Mungcal Torillas ang Binalbagan, good morning man. Teresa Linaha Kayaw, Ana Disales kag Marivic Diones,
Good morning, Crisostomo Cabarles, kag Nilo Artisano. Yads Biusa, morning man ta sa inyo Juan Lapag. Sige, salamat gid sige, Aksondos, i-gail lang ko di, kindly indicate lang liyo kung ara na siya kag okay na kay parang mapasulod ta, no? Kag parang makahingagaw kita galayon para hindi maipit ang tiyempo ta. Sige, thank you gid Melba Panes, kag Stephen Garzon, thank you man Father Agustin Hinayan, Pads, may ngagada, kasubok nga balita, amigo, handom ko gid na maghimo sa programa sa mga unwanted pregnancy to assure the life and dignity of unwanted child. Baw katahom gina, Pads, no? Father Agustin Hinayan, nami gina nga program, Pads mo, kung matigayon ina. I think siguro ang government naton dapat may amumana no nga program doara naman iya nagka sa template sang DSWD nga guidance para sa mga nagabusong no para nga kwan Peter Aligarbes Jr. para sa mga parents. Actually may ara na iya ara na sa template sa aton gobyerno galing kay dukulang lang kabalo ka kung kay isa ang trust and confidence, ang kumpiyansa sa tao, kinanglanon man mo. Tikon, ang iban guro na, huya na iya kung nagabusong ti, ipabalo, galing kitang realidad, bla. Bisa na mo katago na sa uliman ni Maho, mabalaan ginaiag. Hotline! Ang aton diri ang punto is kabuhi ang ginaistoryahan ta mo. Ang dignidad, kag sang kabataan, no, parte ini sa natabo dira nga pag lubong, no, sa lapsag nga igo galihibaloon buhi ay kasubo man nga balita sa pulupandan ba sakay Ardong Yulo ho, Kimpo Yulo kag Antonio Villanueva Antonio Yulo, salamat gi sa minalbagan ka monitor. Wala ideas kapitan. Ati sige matawag na si Kap kuno karon sige na lang adako sang responsibilidad sang pamilya, simbahan kag sosyudad sa pag-amlig sang kambuhi. Correct ginaya? Kay Father Agustin Hinayan, Pads, salamat gid sa imo Humawan Mary Grace, thank you man, no? Thank you gid for listening. Alaman si Marivic Higan Talavera kag Rodin Sobro Espiso. Ayos, salamat gid, salamat. Hotline. Si Kapitan sa barangay, actually may-ari na kita number niya na sugilanon siya ni Action Dorel, galing kay may check pa siya no? Tigayo siya nga kung pwede, karon na lang kuno, kung may komprensibo kag maplastarya na gid ang tanan nga information. Kaya mo na gusto nato nga mabuligan ni actually ang parents kung ako maglantaw nga inang galing hindi ka naman niya minor nga hindi ka hibalo kung nung himuon mo. Pero ang unwanted pregnancy, actually mo nang masami nga nagaproblema ang parents nga kung hindi ka pahanda bla. That is why tingala gani ko sa iba ni action hens mo hens masulod sa pagpangabuhi. Actually guro hindi man ay pagpangabuhi nga pinsar nila, why man trabaho ang parents. Mainupdanay lang gulpe. Oy, dason pagbusong gani, why na dayon ay tapos kung kaysa dalon, okay lang na kung ang parents siya, kung ang mga lula kag lulo sang both nga mga persons ni, okay lang sa ila nga dito ang ila kabataan. Pero amo gid ang sitwasyon na. Hotline. Sige, si Emeline kag Rosario Figueroa, Mayla Pilor Primavera. Thank you gid no? Sige. Alas 9:10, ma-commercial na lang kuguro to para hindi ta maipit. Kay parang ma-plastar ta niya, no? In a short while. Kay may duwa ka negrosanon galiyong do mo ni subong ang gin-appoint ni President BBM nga mangintig lawas sa SRA, do kakasi sila tanan do pati si board member Valderrama kuno daw ang panginsindi ko wala na siya, no? Doging kakasman sa pwesto. Alas 9:11 na. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. This time check is brought to you by Champion Superpower with X2. Barangay 684.
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis. Standard time. Balik diri sa inyo para tuntunan aksyon na hotline. Nagagawon ko lang si Ma'am May Castillo. May Rago Castillo sa WDK. Ario, ima-update ako sa payout. Very good ang Region 6 to pinakataas kita sa bilog nga Pilipinas kung kadamuon no sang natagan sang bulig bala ining educational aid, pero may mga pagkambyo no kay ihatugyan ini sa mga LGU. Maki-update lang kita abi. Online sa hotline. Joining us this morning is Attorney Ma'am May Castillo, ang spokesperson ng DSWD Region 6. Ma'am, may aga sa imo. Good morning, sir. Good morning sa tanan nga tagpalamati. Yes, ma'am, si Action Art, no, diri sa Action Radio Bacolod. I-check ko lang, attorney, pinakataas kili kita sa bilog nga Pilipinas kung payout no sa mga ining educational assistance sa mga students nga ginhatag. Oo. Madamo ang aton nga na serve art, no? And kudos sa mga workers ng DSWD nga nagsakripisyo, although we know nga may ara gid sa mga wala na mo na serve because sa kadamuon ng clients. And si Secretary Erwin Tulfo mismo ang nag-apologize for the shortcoming. So bali ang problema lang galing daw nakita naton nga may confusion no kay nagligad to bisan diri sa amon sa Bacolod ang laom sa mga 4-piece dala sila, may mga pagkambyo gali ma'am no sa sining guidelines. Yes, actually Art, ang pronouncement
nga hindi na pwede ang mga 4Ps kag may mga scholarship same Saturday sa Udto. That was announced by Secretary Silpo, and sa Subong we are awaiting for the amended guidelines. Okay. Ma'am, pero ari na lang, no? Lipot mo lang ni, bali ang matabo sini, i-turn over o kung itugyan na sa mga LGU ang next nga payout every Saturday na ni siya? That is one of the alternatives, Art. Pero sa Subong palang inanitingan, no? Ang direction ni Secretary Tulfo is to bring the payout, the assessment and payout closer sa mga pumuluyo. Today, i-agrihan sa management kung ano ang strategy kay for sure niara sa mga adjustments nga pagahimuon to ensure nga hindi na masulit ang pagdinaguso. Ma'am, sa mga applicants kung nag-apply, ano ang imo advisory na lang for the next payout? Oo, so ma-visit sila sa DSWD Western Visayas Facebook page. Ara dira ang link, no? There is an online link. Kung nagudlayan ang mga ginikanan, mag-ubra sini, pwede sila kapabuli sa ilang mga kabataan, no? Hapos lang din na siya. Ma-open na nila ang link, fill out sila sang form. Second, pwede nila i-scan using the QR code para ka-fill out sila sang form. If good life agad for them, pwede sila ka-email, no? Pero at ginapang-una ko na nadaan na hindi anay sila mag-expect baladayon nga qualified sila. Agad-agad na siya because ang i-prioritize namon atong mga wala na serve, nalista sila kang Sabado, no? We have the list sang mga wala na serve, so sila ang unahon, no? And then amo na lang nag-online apply. And then secondly, Art, hindi anay sila magnaguso sa mga LGU Subong because we heard of reports na nagakadto na sa mga munisipyo kag sa mga city hall ang mga beneficiaries nga mga gusto mag-avail hindi anay. Kay diri sa Region 6 gina-finalize pa ang arrangement, no? For sure there will be adjustments pero wala pa na hit, so we will provide an advisory kung may ara na sa final. Advisory kag at the same time kung diin ang schedule comes sa Saturday. Yes. Correct. Sige. Attorney, salamat gisa tayo. Ma-update na kami sa imo and please feel free to inform us kung ano mabulig namon to this campaign para ma-inform natin ang mga applicants. Salamat gid, Attorney, sa time. Thank you and appreciated gid. Salamat. Good morning. Action Hotline. Ang mga nag-apply, balihulat-ulat kamo gida kay actually atong nagligad yang week kung may application kamo dito, kuan lang anay standby diin bala ang location or venue sa next payout ina ibaluon ta pa. Number 2, kung sino dira, no, ang kay nagginaguso na kuno sa mga city hall kag sa mga munisipyo after the pronouncement kay kuan sa LGU, hulat-hulat ka mo anay advisory sa DSWD, ha? Kay ang Negros Occidental kag ang Bilog Region 6 amo nagpangunas kada muon kuno sa payout. Amo nagani siling ko nagligad kay dapat ini lesson learned sa kay Secretary Tulfo nga kinanglan antes magpagawa sa mga statement dapat na-clarify, ging-clarify gidusto agod nga hindi na bala magsalangisag pa ang balita, no? Hindi magsalangisag ang interpretasyon sa publiko nga makakreate sang chaos. Amo ginanglain gid. Action Hotline. Kay ang confusion sa tao abi nila kung yan nanood gito man ang advisory man. Amo na bala ti kinanglan antes ko magpagwa si Secretary Tulfo next time ina ang kuan na gid, no? Ang final na gid kay at the end of the day naga-reflect, nagabalik na sa iya na iya office ang reflection kung damo na reklamo kabay patani ako hopefully why na kita tani mabaton sa uli reklamo, ha, nga why sila yung makwanan malabutan sa payout nga mas may damo pa dira nga may kwarta sa ilang nakwanan mas nga nahatagan nakabaton instead nga sila kung tani beneficiaryo pero kung 4 piece ka matik
hindi ka na yan pwede ma-qualify. Kasi na may scholarship grant ka, hindi ka man pwede. Na, amo na mga requirements na dapat insindihon sa ang publiko. Alas 9:26, dalas-dason ko lang ni kay basi kung ma-contact mo na Action Doors, ang hepe dara liwat sa Pulupandan for the confirmation sa report ni Action Alvin. Karon na kay ikuanon tani i-plastar ta gini sa aton nga maka-aksyon kay on special assignment si Action Alvin Gravagid para para nga masugilanon niya gid ang kung okay dira ang mga officials, no, especially ang parents. Nasubuan na ko sa balita nga muna, no, ngayon ang lapsag nga inosente ti amo ni natabo ho nga ginsulod na sa kwan, gisulod na sa pantyon, ti nag kwan pa yan, nabuhi kuno galing kido may bad news ang ulihin nga nabaton ang kaapulisan. Di dapat kwan ta gini, no, magaserbi ning elections tanana sa mga ka-aksyon tabla. Wow. Ang pagpangabuhi, no, ang pagsulod sa mga responsibilidad katulad sini, dapat gid nga kuno naton, no, dapat gid nga mangin ready kita, no, hindi niya kailahog-lahog. Ibalikan ko lang ang hepe sang Pulupandan na PNP. Online sa hotline. We have Sir Captain Ryan Villasario sang Pulupandan PNP. Sir, may nga agaliwat si Action Art diri sa Action Hotline program, sir. Yes, sir. Good morning, sir. Yes, sir. Captain, sir, no? Major? Police Captain, sir. Captain. Sir, i-check ko lang kung na-interview ka lang ni Action Alvin Grava kaina. Anong latest, sir, sa sining lapsag to? Ano ang nabato ninyo nga information? So, actually, sir, no, ang nabato natin, bago lang nabato natin nga information sa bata, which is napatay sa hospital. Ay, sus. Subo nga balita. So, anong oras hindi siya ginbawian kabuhi, sir? Bago lang gid, sir. Ining ano lang gid, either mga 8 siguro or 7. Hindi naton maanuhan, pero amo nang bago nakon nga ano. Info? Oo, info, yes, sir. Pero ang kondisyon sa Iloy, kumusta ya? So far, okay man ang condition sa Iloy. Okay. Sige, ara man da padulong sa imo, sir, si Action Alvin, basi makadto sa office mo da dugay-dugaya. Anyway, salamat kay Captain for the confirmation. Yes, sir. Yes, sir. Salamat. Good morning. Amo man lang na nga ito, nagtaliwan ng bata sinila nga agaho. Kaluluoy nga anghel, ngaya sini nga nadangatan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. 4 ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang Dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Aksyon Radio sa Bacolod, Aksyon Radio.